Kag sa number 1, ginsugura na sang LGU ang pagkuha kag pagpahigad sa mga balas kag bato sa creek sa sitio Tamburong sa La Castellana. Ang iban nga mga balay katunga na lang ang nabilin bangod na tampukan ang palibot sang balas kag bato. May report si Romeo Subaldo. Ang balay ni Ruel Kanumay sa Tuanay napalibutan sang matahom nga mga tanom kag Carabao grass. Kag venue pa ini para sa garden weddings. Subong, amo na sining itsura. Napuno sa mga bato kag balas. Tag-iya siya sang Daniela's Garden nga nagapang set up sa mga design para sa events kag parties pati na catering. Ang 15 nila ka mga lamesa kag mga monoblock chairs natumpukan sang balas kag bato. Ang mga ginagamit nila nga mga backdrop sa mga parties nagkalaanod sang baha sa mag-awas ang Tamburong Creek sa biyak na bato Domingo sang hapon. Istorya sang assistant ni Ruel nga si Jerry Aldea, pag-awas ng tubig sa sapa, naghimo ini sang bag-o nga alagyan. Why sa sir bato sir Carabao grass ni sir kay ano dyan sir mong medyo garden. Naka-garden na landscape na kami di. Tapos ang amon nga work nga mga plants nga ginbakal niya sang online, mga siguro 35,000 na dala nga mga rare namon nga plants. Kay para siyempre para impact sa amon nga mga customer. Ang ini nga multicab nalubong sa balas kag bato. Gintuwangan lang para makuha kag subong ginahugasan ni Ruel. Ginagamit nila ini nga service sa events nila. Wala sila kabalo kung madalagan pa ini. May event sila sa Huwebes. Ginapangitaan niya pa sang ideya kung diin mangita sang gamiton nga lamesa kag iban nga pagid nga mga pang-design. Ini nga week daw sa 4 kami ma-start. May event ka mo tani sa 4, September 4. Oo, sa amo to nagpreparar ka mo. Tapos ang lamisa dra namon ginbutang. Tapos amo na ginanod. Ang mga panel ko sir, decorative panel was agit. Amo no yo? Kag ang atong iban atong dahon-dahon to bala sir. Grabe. Tapos ang mga tiil ko sa lamisa aragor sa dalo mula pa na kami tayo mag ano. Back to zero gid sir. Back to zero gid sir. Sa likod sang balay nila, balay sa mga pakaisa ni Ruel, natabunan man sang mga balas kag bato. Ining isa sa mga balay diri sa may sitio Tamburong sa Barangay Biak na Bato, diri sa may banwas na Castellana. Sa higad ini sang creek na hamtang ang ini nga balay. Matapos nga nag-agi ang balas kag batong miupod nga lahar sa ila diri nga balay sadtong Domingo sang hapon, amo na sini ang sitwasyon sang iya nga balay. Halos katunga sang balay napuno sang balas kag bato. Ang sulod sang balay may lunang pa. Wala diri anay nagaistar ang tagbalay. Ang mga puno sang kape naghapay kay naagyan sang tubig. Si Ricky Aranduque ginabuligan sang iya mga himata nga makuha ang mga balas kag bato sa iyaman nga balay. Naguba pa ang pader nga ginagyan sang baha nga may upod nga lahar. Ang dingding sang kasilyas nila wala makaluwas. Halos 2 ka hollow blocks ang kadalumon sang natabunan sang balas kag bato. Pader sa sir. Ha? Pader sa na. Pader na wasak. Oh, wasak no. Mara may bilin pa kada nga pano, hollow block. Di agent to kay ubos di siya ka unlock. Napuno na abi ang Tamburong Creek sa tupad nila sang balas kag bato. Sang una, mga 30 katapak ang kadalumon sini. Ginasiling akong mahulog ka diri, hindi ka na mabuhi. Pero subong, nagtupong na ini sa duta nga ginatindugan sang ilang nga mga balay. Sunod sa kay Kagawad Alan Tumakin, 178 ka mga persona ang apektado sang pagbaha sang Domingo. 25 tanan ka mga balay ang nahalitan. Gin-evacuate sila anay. Ginapabalik lang sila kung adlaw para makapanghimos. Naka-evacuate ang mga families kung gabi tulog sila sa tent. Kung adlaw, okay lang napapuli sila na. Ginabalik din sila. Okay pa man okay man ang Madugay na sila kuno nga nagaayo sa DNR para madredging ang creek. Nasugura na nila sang July pero ginpauntat sila. Protected area abi ang lugar kay parte pa ini sa Mount Canao Natural Park o kun MKNP. Sunod sa kay Forester Philip Lechoncito, ang Park Operations Superintendent, Marso pa lang, may resolution na ang PAMBI nga nagatugot sang pagdredging diri. O galing, ang materials nga makuha sa area dapat ibutang lang sa gihapon sa suludman sang area nga party pa sang park. Hindi pwede madala pagwa. Gani, gintawag ang atensyon sang LGU.
Ginkulang attention. Ginkulang attention. Pero ang clearing, wala naton to Technically, wala pa stop wala clearing. Clearing. Wala problema ang Ginkulang clearing. attention because ipagwa ang material from the park. which is not the part of the resolution. Yes. Nag-violate siya sa resolution nato. So, hindi nato ma-justify later on whatever matabo kung mag-amo na siya. Oo. So, that is why ginkulang attention. Hindi pwede ang dredging and utilizing it outside the park. Bisan ano nga bagay nga ara sa protected area nga ginapagwa ang nagakinahanglan sang approval sang DENR Secretary. May kaso na abi nga may gobernador sa iban nga probinsya nga ginkasuhan bangod sang ginhimo nga dredging sa protected area. Hindi na sila luyag nga masulit pa ini. We have known nga there are governors nga nag-issue siya sang dredging which is nga may mga suspension. So di man naton gusto matabo sa aton yung mga public officials and we would like them properly guided sa aton policy para nga mangin clear, mangin harmonious ba na aton nga relationship kag siyempre kita kami sa department nga nakabalo sang policy is ipabalo man naton sila nga this is the proper way. Dugang pa niya, subong ginatugutan na ang LGU nga magwahig pahigad sang balas kag bato. Pero ang balas kag bato ang dalon sa likod sa opisina nila sa Kalapnagan, malapit lang sa Tamburong Creek, samtang ginahulat pa ang approval para sa dredging. Kinahanglan pa kuno sang LGU nga mag-submit sang dredging plan. Kaina, nag-abot si Provincial Engineer Ernie Mapa para maplastar sang eksakto ang dredging nga pagahimuon. Ang heavy equipment sa probinsya nga magabulig sa dredging ang maabot subong hapon kag buwas aga. Subong, iya ka LGU anay nga mga heavy equipment ang nagapanghawan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.